Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon! Firing line! Aksyon! Firing line! Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon! Firing line! Aksyon! Firing line! And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:57. Maayong gabi kalibutan, welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. Easy. Aksyon Radio sa Bacolod. Weather update. Antes pa naman ang tanan, sinar na kita sang panahon sa aton nga linya, Sir Dave Quahaus, ang Provincial Disaster Management Program Division. Sir Dave, maayong gabi. Yes, Sir Bry. Mayong gabi sa imo, Sir Bry, kag sa tanan tagpalamati sa sinistasyon. Yaring aton lakat sang panahon, Hulyo 15, tuig 2021. May ara kita sang isa ka low pressure area o kon LPA, kag ini siya ginabana mga 140 kilometers northwest sang Lawag City, Ilocos Norte. Ini siya may coordinates nga 18.9 degrees north and 119.5 degrees east. Samtang southwest monsoon padayon nga nag-apekto sa western nga bahin sang Southern Luzon, ilakip man ang Visayas. Ang Ilocos Region, Abra, Benguet, ilakip man ang Palawan, makaagom sa magalumo na kalangitan, inipagapdan sang laptang pagtupa sang ulan, pagpanaguob, pagpangilat, dala sang Southwest Monsoon. Metro Manila, kagiban nga bahin sa pungsod Pilipinas, maka-eksperyensya naman sang kasarangan tubtub magulugalumo na kalangitan, kag inipagapdan sang naligwin nga pagtupa sang ulan. Ang Negros Occidental, ilkip na syudad sang Bacolod, makaaguman surprise sa magalumo na kalangitan, kaginipagupdan sang laptang pagtupa sang ulan, pagpanaguob, pagpangilat, dala sang southwest monsoon. Kasarangan tugtog may paglumadlos ng huyop sang hangin, nagikan sa nabagat na nakatundan ang naga-impluensya sa kabugsan sang probinsya. Kadagatan sang probinsya, mangin kasarangan tugtog, mabulubalod. Ang taob naton surprise, alas alauna sining hapon 59 kag ang kadalo niya 1.6 metros ang ginabantayan naton hunas man sa gabi karon sa gabi alas 9:13 ang sabwa sa aga among ginabulubantayan naman nga ang taob alas 3:29 sa kaagahon nga may kadalawon sang 0.9 metros tungod nga may ara kita surprise ang low pressure ulo aligmat gid espesyalmente sa mga utod naton nga naga-start sa kasubaan sa kabukiran kag subong man sa kilid sang baybayon nga may mga posible nga pagtaas ng tubig surprise kay tungod nga may ara kita sang low pressure surprise. Pero anong chance Sir Dave sa LPA nga ini? Hindi man siya active surprise pero galing kay tungod nga gina-induce ni sa sang southwest monsoon amo ni ko nga ang halos ang aton nga kalangitan subong magalumon kag naga-experience kita sang laptang pagtupa sang ulan may mga pagbunok sang pagtupa sang ulan after a while madula pero do continuous or bright tungod nga may ara kita sang low pressure kag kadamo sang aton nga mga low clouds nga nagaagi labi na diri sa Negros Occidental. If in case Sir Dave, anong pangalan niya sinigani ulit? Ang last to si Emong Tiway pa man da ano na Sir Bright kag ginipad pa man siya gid active mo. Sige. Sir Dave, salamat. Good Sir evening. Bright, salamat gid kag good evening. Yes, sir. Sige, LPA ginapannilagan karon sa aton sini nga pag-asa
So monitor lang kita all the time diri sa Aksyon Radio Bacolod to check sa lakat sang panahon kay sinambal ta sa sini nga mga binulan mga kaksyon ang Pilipinas amag gini sa ginatawag naton nga bagyo. Sa mga utod ta nga nagapuyo sa igad sang baybay sa idalom sang Taytay kilid sang kasubaan kag kabakyasan, alerto lang 24/7 mga kaksyon. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippine Standard Sembla 7 na mga kaksyon. Subong adlaw Webes kita, Sweldo Day mga kaksyon, yari na kita Hulyo 15, 2021. Naga-monitor na kamo diri sa aton sini nga pagpangalagad bukas ng aton sini nga Facebook page. Nagbalik na gid kita sa Aksyon Radio Bacolod mga kaaksyon. No? Pwede na kamo may mga notification na kamo na baton da, no? Meaning okay na aton sini nga page sini matinion. Bukas naman ang aton web YouTube Plus ang aton nga Twitter account mga kaaksyon. Text hotline naton 0963-757-0874 para sa inyo sini nga mga mensahe. Aksyon Brian Warden. Aksyon Firing Line. Onboard na, Tub-Tub Las 9 ang takna sining gabi. Sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitaan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Ano bala nagali na gumba nga balita sa aton sining pagpangalagad? Sa Tuboso may ginpangluthang mga kaksyon, allegedly isang patay kag may ara sang pilason. Sa San Carlos, nagapanimaho na nga lawas ang tao na sa puwan dira sa may banglid sang dukog-dukog. Aksyon Firing Line. Sa Kawayan, may ginluthang man kay inasang kagahon makaksyon, patay. Aksyon Firing Line. Sa Escalante, may inkwentro allegedly NPA kagatapo sang 79th IB makaksyon, isa patay, duha aristo. Aksyon Firing Line. Puro patay balita, taba? Sige, ang iban nga balita makaksyon, diri syudad sa Bacolod karon dugay check naton ini kay may confirmation niya this afternoon gid lamang nga ang Bacolod wala madayon atong kuntani mangin modified enhanced community quarantine o kon MECQ. Ginabutang kita sa classification subong sa GCQ lang gyapon mga kaksyon. Aksyon Firing Line. O galing tubtob lang sa Hulyo 22 starting tomorrow this GC6 siguro mga 7 lang kaadlaw nga panilagan anay nga sitwasyon ta diri may mga changes ini sa palaabuton nga mga inadlaw. Aksyon Firing Line. Ang mga balita man karon nga tutukan ta sa probinsya mga kaksyon ining mga Delta variant nga iniho kay do kadelikado gid no naga-contact kita sa Department of Health didto sa Region 6 pero waysang nagasabat pa sa aton. Aksyon Firing Line. Mamangkot kita tani anay akon ano ba lang sitwasyon tadi subong regarding sining Delta nga ini nga mas madasig ang iya sining paglapta pagpanapik makaksyon ikumpara mo siya sa original nga si COVID-19. Aksyon Firing Line. Grabe gabata si COVID-19 no. Lain-lain nga mga pungsod may kaugalingon nga mga kwan nga mga virus subong nga nagaginuwa mga kaksyon ano kalatabo naton di man. Aksyon Firing Line. Sige, ang iban nga balita karon lokal aton man paghahatagan sang pagtamod mga kaksyon. Labi na gid kon kumusta na taga diin gid bala si Anay 3rd District Congressman Albi Benitez. Aksyon Firing Line. Kay sa Lunes pabuton tani July 19, 2021 ang ERB mga kaksyon na ang ginatawag iyang election registration board. I don't know kung sakto ako no. Nga patigayunon sang COMELEC ang mga representante diri nga magtambong kundi ka magsala from Department of Education representative kag isa sa nagatrabaho sa syudad sa Bacolod Bakaksyon. I-check ko na ibalik karon kaya nalipat na ko basta tatlo ini mo. Aksyon Firing Line. Check tani kon ano ang dangtan ni Mr. Albi Benitez mga kaksyon but according sa iya ginexpektar na ni nila. Part of the game sa ginatawag politika diri sa syudad sa Bacolod at pati siya nga hindi gid patitigayon ang buko nga pag kontra sa iya handom diri sa syudad sa Bacolod. Aksyon Brian Warden. Aksyon Firing Line.
Balikan tanay kara mga dalag ko nga balita lokal makaaksyon mga lugayawon ko gamay lang sa national kag international. Kay ang sa international mga kaaksyon ang patay ni COVID-19 sa bugos nga kalibutan nagdangat na sa 4,074,687. Pwerte, no? 4,074,687 na. Nagapanguna subong ang US nga may handa may ara sang 623,838. Ang Brazil nagapangadua diri sa 537,498. India 412,019. Ang Mexico naman niya 235,507. Ang Peru panglima 194,752. Mga kaaksyon, 5 kwala na, top 5 lang na ginlawag ko sa inyo nga may pinakadamo sang patay ni COVID-19. Action firing line. Ang iban nga balita makaaksyon, lumpat kita diri sa Pungsod, Pilipinas. Subong adlaw nagdugang na naman sang 5,222 ang COVID-19 cases sa dinagdulong na sa 1,490,665 ang kaso sa kabilugan sa Pilipinas. Ang nagapabilin nga aktibo 45,495 kag ang naka-recover 1,418,856 kag ang patay 26,314 mga kaaksyon. Action firing line. Kadayon nga nagasaka may pila ka mga lugar didto karon sa Metro Manila nga liwat naman ginatutukan mga kaaksyon ilabi na gid sining Delta nga variant nga ini. Action firing line. Ang iban nga balita subong adlaw may nag-abot diri sa Pilipinas 250,000 ka doses mga kaaksyon sang Moderna nga ginasugat kaina sa Ninoy Aquino International Airport sa diin ang 194,400 diri yan na ginbakal sang gobyerno na. Hindi na ni libre ha, ginbakal na ni sang gobyerno mga kaaksyon. Action firing line. Kag ang 56,400 naman diri mga kaaksyon ginbakal sa pila ka mga pribado nga institution. Action firing line. Sa nagligan nga June 27, may nag-abot man diri sa aton nga 249,000 nga doses sining Moderna mga kaaksyon. Nga didto ni suwong niya ginabira-bira pang inject sa iban nga kaprobinsyahanan. Action firing line. Ang iban nga balita sa national, bakuna sa gihapon according iya sa Social Weather Station Survey, 45% diri sa ila sa nga survey ha, 45% sa mga Pinoy handa na nga magpabakuna. Action firing line. 32% diri o kon mas mataas na ini siya ikumpara mo sa 32% sa tong May 2021 nga survey sa SWS. Action firing line. Nagamat-amat na gid man educate ang mga tawo, no? Ang 24% dire hindi papiho ini sila. May 29% o kon 21% nga hindi pagid sila handa magpabakuna kag may 18% pa nga hindi gidya magpabakuna. Action firing line. Ang respondents diri hathan na kuana 1,200 mga kaaksyon ka mga persona ang ila sining nga ginpamangkot. Ini survey lang ini ha. Basi matingala kamo da kay gini kuan ini face to face gini nga pagpamangkot. Action firing line. Kaya percentage man lang ginakuha na mga kaaksyon, no? Way man klambot gini sa aton Dis Negros Occidental sa inyo klambot da may nag face to face interview da sa inyo. Action firing line. Ang iban nga balita, Department of Education kay si Senador Sherwin Gatchalian nagakahangawa sa subong sa aton sining status sang mga kabataan ta sining ginatawag nga distance learning program sa idalom sang pandemya nga disaster subong. Action firing line. Gusto ni Gatchalian nga i-assess sa aton sining Department of Education kung may natun-an balang kabataan ta sining online class module kag ang paagi pa sa TV, radio nga mga aspeto dra. Action firing line. Gin-based diri makaaksyon ariyo sa Senate Resolution 739 nga ginduso yan ni Gatchalian, ginapamangkot niya diri ang DepEd kon kumusta may ara bala sang natun-an kabataan ta, ano bala di kalidad nang ang nakuha sa kabataan ta no nga sitwasyon. Kag kabay pa nga sa 2021 kag 2022 nga school year mga kaaksyon, di kalidad na ang aton sining paghatag sang pagtuon sa mga kabataan. Di mabulubudlay ini. Action firing line. Sa Pulse Asia Survey, gin-based din ni Gatchalian nga 46%
no? Ang natun-an sang kabataan, no? May 46% nga nakatuon ginman kunong kabataan. 30% naman diri daw hindi gid sigurado. Action firing line. 25% diri ang wala gid sang may natun-an. Ti ina gurong 25% ka wala gid sang may natun-an. Basi way na gid slag answer ka module nila, basing iloy nila ning naga-answer di gani amay utod ini gani ginapansiran sang iban ka ginabayran lang. Action firing line. Kay kung gabasa lang yang bata mo iya kag naga-answer da siya kabalo ko may matun-an gid sa bisan gamay lang. Action firing line. Kag 53% diri ang sabat sa modules mga kaksyon nga amo lang nang nalabot gid sa kabataan ta. 43% pa lang ang sa internet inang online nga class naton. Ang 42% diri why gid ka focus baka dako lang no 42% no. 36% naman ang kulang sa gadgets mga kaksyon. Action firing line. Di kung way ka gadgets, imo kundi nag-module ikaw imo ya. Amo lang dapat. Ang problema, subong makaksyon kay ti ang mga kabataan ta kundi way ka kadto sa eskwelahan. Bangod sining pandemya. Ang iban abi nga maginikanan kay ang mga bata nila instead nga magtutok sa module o kon online class ay ginapa-sideline nila iban niya obra-obra. Action firing line. Di paano makafocus kabataan nila na karon na balnya yawat pa ni nga magkabulig-bulig sa amon sini nga pangabuhi. Di amo na ang iban way isang may natun-an gid nga maayad-ayad kay imbes nga i-module online niya nagtrabaho sa iya. Action firing line. So dapat the same gyapon ang ginahimo sa ginikanan kon ang classes hour sa kabataan nga face to face pa dapat sa dira sa puloy-an i-practice man gyapon nga ang 7:30 to 11:30 dapat naka-focus ni sila sa module nila. Tapos ma-break sila abi 11:30 to 1:30. Ang 1:30 nila to 4:30 to 5, balik naman sila kung tani sa klase nila sa module nila kundi makatuon-tuon gid man sila. Action firing line. Depende sa style sa mga ginikanan kung paano nila patunon ang ilaw sining nga mga kabataan mga kaksyon. Kabay pa sining 2021-22 nga school year. Maka balik-balik na gid sa sitwasyon naton pero I doubt gid daw kaalang-alang pa gid ano. Nagasaka ang numero sang mga sang COVID-19 plus may mga mutation pa gid nga hinabo ya. Action firing line. Sa iban nga balita makaksyon, si Senate Minority Leader Franklin Drilon, may nabukara na naman siya. Inibalang pundo nga ginpain sang gobyerno nga 19.2 billion pesos para sa anti-insurgency program sang gobyerno makaksyon. Suno sa kay Drilon, wala maubos gasto ang para gidira. Action firing line. Inibalang end local communist armed conflict mga kaksyon, no? LCAC nibla, termita ni ginahambal di, no? Ining LCAC nga ini ginpainan ginadira sang 772.97 million para sa aton sini nga LCAC mga kaksyon. Take note 722.95 million para sa LCAC. But according iya sa COA, Commission on Audit, ang nagasto, underspending nimo, ang nagasto sang PNP sa LCAC, ara gid lamang sa 86.565 million mga kaksyon. Action firing line. Inubo-nubo lang siya, no? Pero kung way man na problema, kung 86.565 million man lang nagasto, kagang sobra sa 722.95 million, ara man lang, way man lang ginpang garnatsyar dara kagin gamit sa way pulos, ibalik ta lang sa kaban sa gobyerno. Action firing line. Oo, kay para para mausar pagid sa iban nga galastuhanan sa gobyerno like sa 2022 abi may mga panibag-o na naman kita nga mga atikang himo ng gobyerno para sa aton sining kaayuhan sa Pilipinas. Tigamiton tatong pundo nga way nagamit sa LCAC nga ini didto ta ibubo sa iban. Ari damo project ka kinahanglanon, no? May mga kabukiran kita subong mga kabaranggayan, kapurukan, nga wala pa na semento ang mga dalan nila nga nagaproblema sila sa pagtransport sang ila sini nga mga produkto nga kararuton. Action firing line. Kung na mo ning gintutukan pagid no, mga farm to market road bla, no? Kadto ka mo to blas Candoni, kadto ka mo da sa mga nabukid sa Castiliana, nabukid sang Canlaon, nabukid sang Don Salvador. May mga taytay kita nga mga gabok na kinanglan i-repair na kay basi malusod plakadlaw. Action firing line.
kulang ang aton sini mga buluthuan subong amoning nami subong magpatukod mga eskwelahan aksyon henso kay wala sabad nga kabataan kay nakamodyol bla. Subong dapat patukod eskwelahan para dasig ang pagtrabaho. Nan, kundi pagbukas klase mamangha sila nga may bag-o sila nga buluthuan. Action firing line. Kag kadamo pa sang kinahanglan nga gastuhan sa gobyerno nga maayo mga kaksyon. Ti maayo man niya. Nga natukiban iya ni Drilon ang iningasahi sang kagastuhanan sang aton siring nga otoridad. Action Brian Borden. Action firing line. Pasya tikin sina sa aton siring nga pagpangalagad mga kaksyon sang nagligad nga Martes ang gabi mao nagrinabuab diring Bacolod pagkatapos nga ginlawag nga ang Bacolod base ipaidalom iya sa modified enhanced community quarantine sa palaabuton nga buwas nga daw. Action firing line. Gilayon mga kaksyon nga nagpadala sang apelasyon si Mayor Bing Linardia didto sa National IATF kag Regional IATF mga kaksyon. Ang apelasyon nagahambal nga kung pwede hindi lang pag MECQ kundi igapabilin lang sa GCQ mga kaksyon. Kay sigurado gid nga dako gid ang problema. Una-una kung mag-MECQ kita, wala movement ang aton nga mga pumuluyo. Except gid lamang sa mga essentials. Action firing line. Waay sang biyahe ang mga ang transportation naton except gihapon sa mga essentials. Di kung mag-MECQ kita, kinahanglan sa aton sining nga mga pumuluyo ang ginatawag nga ayuda. Action firing line. Kon ayuda, may ayuda nga aton sining nga lokal nga panguluhan sa nasyonal nga panguluhan kay sila na to hambal nga MECQ nila ang Bacolod kag iban pa nga mga syudad. May padala sila ora mismo dahil nga mga ayuda da nga makabulong sa kinahanglanon sang pumuluyo nga hindi makagwa agud magtrabaho. Action firing line. Nag-apilar si Mayor Bing Linardia kag sini nga hapon gid lamang liwat nga ginpalayag sang National IATF nga ang Bacolod mga kaksyon ipaidalom na lang sa General Community Quarantine with ginatawag nga heightened restrictions, no? Heightened restrictions diri sa syudad sang Bacolod. Action firing line. Pero okay na lang na, okay na lang na bisan nga heightened restrictions may ara lang sang pila ka mga striktuhon nga himuon ang aton sining lokalidad diri sa syudad sa Bacolod. Ang importante nga ang giho sang mga salakyan kag pumuluyo sige lang niya gihapon. Action firing line. Pero try naton nga lambuton subong nga gabi si Mayor Evelio Bing Linardia angot siri mga kaksyon kay base may mga paribag o pagin siya nga panugyan or pagintindi naton magapapagwa gid siya sang executive order sa buwas nga adlaw agod mas authentic pagid ang iya sini nga declaration subong nga hapon sa pagbaton sining pahanugot sang IATF national nga ipaidalom kita gihapon sa General Community Quarantine mga kaksyon. Action firing line. Amo na ang mas maayogid nga balita para sa aton diri sa syudad sang Bacolod sa sini nga mga tinion. Kay kadamo gid sa nagligad to sang nagawangal na mo sa inano ni anong mahimo tani masirado daan ang masirado ang negosyo, no? Masirado hindi man halos sa nga negosyo masirado pero ti sino matrabaho da. Sino matrabaho da kay wala sa movement ang aton sini nga mga salakyan. Hindi pwede kagwa ang mga tawo mga kaksyon sa mag-idalom kita sa MECQ nga ginatawag. Action firing line. Okay, sige. Na-try na to nga makontak si Mayor Bing Linardia sini matiniyon. Base malambot ta naman lang action deal, no? May ginsend ko na nga dugang sa imo, isa ka numero. Base available sa city kay para subong nga gabi mismong alkalde amo yang aton pa hambalon may connection sa aton sini nga classification diri sa syudad sa Bacolod mga kaksyon. Action firing line. Isa ka dako nga factor ini, no? Isa ka dako nga factor ini nga mabatian ta subong nga gabi si Mayor Bing Linardia over diri sa Aksyon Radio Bacolod mga kaksyon sa aton nga pagpangalagan. Online sa firing line.
Sa aton nga linya, ang alkalde sang syudad, Mayor Bing Liradia. Mayor, may gabi, welcome to Action Radio Bacolod. Si Action Brian. Action dahil ng gabi simo. Close ng gabi dahil sa tanan. Ako si Action Dave, nag-activate ako. Oh, siya to. That's good news na ara na siya back to work. Back to work na siya. Oo, 2 days. Everything of course, kay Action no na kung sa tananda ng mga kabyanan natin, kay Boy, kay Fred, kanamo, kay Art. Yes. Diyan malipatan ko na kung iban. Yes. Kigan pa ko. In general, tanan bilog Action Radio. Natubang ko kay Action Brian Cebu. Sige. Mayor, congratulations sa aton diri sa Bacolod, yung ginpangamuyo sang pumuloyo kagang imo sining apelasyon, ginhatagan gid atensyon sang National ITF, Regional ITF nga hindi lang kita pag MECQ, no? Kag nagbalik kita sa GCQ, although nga may ara sang heightened restriction sa ginatawag Mayor. Okay, yes. Matuod din na kay hasta ako daw na dalaman sa emosyon sang madamo nga daw hindi bila makabaton in ECQ. Yes, to na Mayor. Kabalo naman kita anong nagyanta sa una sa MECQ, although just is a matter of orientation sa aton mga tagpalamati. Pagkanawon ka, ang nagkakatabo sa ITF, ginakambyo-kambyo man nila ang mga ingredients sa mga atong mga quarantine status. So much so that ginakulbaan kita sa MECQ, pero itong una, the last time na katilaw ko sa MECQ, ginundat ang public transport. Yes. So, nakalagdastuan kami kayo nagdugang pagka sa mga jeepneys na paagi sa mga lain-lain sa asosasyon. Pero subong under ECQ sa ako nga paghangop na allowed man ang public transport. So, may mga variations man. No? Nevertheless, ang problema lang bakit there will be certain businesses that might have to be closed even if temporarily. But ang itong argument, isang sa mga arguments natin sa ating justification why we did not want an NACQ is because apisar ng sirakas ang negosyo bisan temporaryo natin ang nagatrabaho na temporaryo, wala mo na siya kung no work, no pay. Yes. Ano sa bulat nun? Of course, underlying all this, we have to consider na sa una pag-umpisa sa paglinupok niya sa COVID, sige man kami wala to panghatag sa ayuda. Yes. Pero subong lain na, kay gusto mo tamang natin sa ayuda, pero kung tanawin ka, damo na ang nagasto na taon. So that's at sa national government gani kung nakibaparan ninyo sa kanila kung panghatag sang 12,000 ito kung katilaw kita dubi na sa gani kay against the others nakabatong kita 1.4 billion nga na-inject na-infuse sa ating ekonomiya. So dako ito ang bulig. But even the national government kita kung sa Manila natin sa ayuda isa na lang kalibo. So we have to consider all this among these matters. We have to dangtan natin kung we stricter quarantine kita. But of course it was a big relief at sa pila kami kaganay ni Vice Mayor Elsie Tamilyaran kag ni City Administrator Emang kaya ginapang discuss naman ito para sa Emergency Operations Center kundi Dr. Miraflor ang ating justifications, because hindi man pwede nga mapilar lang kami, although ang matuod sila gintawagan with personal si Secretary Ted Anyo ng DILG pagkatawang personal Undersecretary Tumako Dinsing na ang una siyang nag-representa sa DILG sa IEPS talagang Regional Director si Joby Engineero ang Region 6. Aside from that, yung contact ko si Secretary Nograles, Secretary Hariloki, Secretary Galvez, at si Secretary Doki yung text ko ng pagina. So, of course, maybe nakabulig na din ang atong apilar sila personal. Pero at the same time, we also have to back it up with statistical justifications.
And among them was the report ng EOC na ang 2-week growth rate natin nagnubo by 42%. Oh, no? very good. Oh. Kag, similarly sa Iloilo, ang katabo sa CTMB, ang ining capacity utilization rate natin o pag-usap sa mga hospital, we share this, we share this with the other cities and municipalities in this city. So, katulad na din sila. Sa Iloilo, tiyan mo na ito, ang mga iba na probinsya, dikatto sa Iloilo City, nag-detok na ng ilang nagataas ang ilang utilization rate. Nevertheless, sa recently, naglabot na ng 65%. So, in short, may mga improvements kita. Yes. That must have been also a pivotal reason na nahatag sa atin ang yung pangayota. But of course, minambalan ko gani sila on a personal basis. Siyempre, para sa amin daw, traumatic sa mga mula ng mga barangay status. Although, Action Brian ay pero sabay pa nagiparahan sa pumuluyo. Nga, first time nila nga sa madumduman kung hindi hatagan kita quarantine status na good for only 1 week. 2022 lang kita mo ang ilang announcement. Yes, Mayor. Isang una, minimum period is 1 month. 7 days ang ipahatag nila sa buong. Except atong one time sa September last year nga nagtaas kita ng atong cases. Nga in the middle of the month, ging kambyo ang atong quarantine status. Okay. So, iniya, we surmise na istorya naman kainan ni Vice Mayor Elsie Tomillaran. Kaya namang conclusion na do pareho nga ang bin naman ito nga aging hatagal ng sa 1 week. Apparently, sa among pasangop sini, it means yung IATF is putting us on a probationary basis. No, gusto nila obserbahan, gusto nila i-monitor kung ano gitang makalatabo sa aton. So, in effect, daw ginahambalan kita nga you better behave. No? Kung hindi ka mo binuligay nila, kung hindi ninyo ma-implement. Kasi, kung tanong ka what is really still basic, as it has always been, is our observance of safety protocols. So, ini ang wash your hands, face mask, social distancing, magyapon. So, kinamlantagid ang bulig kag suporta sa kooperasyon sa pumulo. So, whatever our quarantine status will be, will to a certain extent also be a result kung anong atong behavior diri. Maybe it would mean if we will have good behavior, we will also have a good quarantine status. So may bad behavior we will also get bad quarantine status. Something like that. Mayor, mayo kay GCQ nila katagyapon pero may ikog bala heightened restrictions. So anong imo Mayor ang bago nga mga restrictions nga ipagwa starting tomorrow Mayor with your executive order? Yeah. Amo lang aton sa jada gani kung sabagay ginagawa na buwan subong na. Pero the copy is not with me yet. But ang amon din nakita ay duno ko naridigan sa let me see kay daw na forward sa akon. Vice Mayor. Isipan siya paron na juta ya. Yes, Mayor. Go ahead, Mayor. Take your time. Ari sa my verse. Kay man kung obserbahan niyo ang ang aton IATF na kambyo-kambyo man. Di ba lang? Yeah. So, kung magkambyo-kambyo sila, as I said, for example, yung ECQ, sang una, wala salakyan. Subog, may salakyan. May salakyan na. Kaya kami, kung pamangkuton kami, mangita kami, anay file namon. Kaya kami, pero ari ang nasagap na informasyon ni Vice Mayor LC sa ako ng diferensya ang bisang GCQ with heightened restrictions. According to spokesman Secretary Rocky, it involves in mga indoor sports, games, indoor tourist attractions, venues for meetings, conferences,
not allowed under status, no? Tapos, while under, hindi na sila allowed sa heightened, pero kung GCQ, they are allowed up to 50%. No? Okay. So, mga saloons, beauty parlors, beauty clinics, outdoor restrictions, GCQ, up to 30% capacity. No? But of course, ginasukunan niya din nga kinalan o saron din ang masa sa inyo nga mga establishmento. Plus, pag nga may mga incentive pag sila sa mga safety seal, no? And up to 50% capacity, staycation ba sa lawit, no? But ang isa din nga kalanawon na to, mga indoor dining sa restaurant, yung skip na naging bante, karoon na kailangan nga detalya, up to 20% capacity for my height restrictions. And then, ang aton nga outdoor dining, up to 50% capacity na allowed na sa kanila, sa previews. No? Ang gurong balantayan, religious activities, weddings, baptism, mga wake, GCQ with heightened restrictions, only 10% of capacity allowed. So while we used to allow 30%, amo na ilang ina-plaster diri, na 10% na lang. So, may mga kwandinan. Pero overall, daw, mabaga, kung daw hindi ko matama ng ekonomiya bala. Yes, correct. I think ang mga na pagtanaw. Mga policies nila are geared towards that. Now, while we try the best we can to follow the protocols, hindi man masamad din ang ekonomiya. Kag may moving ara magyapon, Mayor. So, na-mention mo while ago na tourist attraction, isa ini sa mga ginalantaw diri. Malabay kita, Mayor, sang Domingo kag Sabado sining week mo before ang 22 of July. So kabalo naman kita domestic naton diri or local tourist naton from Bacolod alone gadagsa, Mayor, sa Punta Taytay, sa Langilan, sa Granada. May mga may mga ideya kita, may ari ka ni plano, Mayor, on Saturday and Sunday abi, so that ma-restrict naton sila. In the first place, supposedly, ining aton executive order ng pagwaon is supposed to be noticed sa tanan, including the resort owners. No? So, it is now just a question of implementation and atagan naman inikopya ang PNP mo. Kaya naman sa may kada nasa ilang kopya sila, amo nang ilagay, amo nang ang nag-prod sa ilang inspection ni Amuto, inspection na. So, but thank you for giving for making that special mention of this mga aton mga resorts kay kung pabayaan lang, they are really possible sources of the spread. Kaya tiyan mo na ato duwa na ka-beses ng San Juan, kagatong sa una, Easter Sunday. At least the credit of the resort owners sa baybayon naton, sa kabukira naton, nagka-coopera man sila. Pero reminder lang ko, pero apilar ko gapon sa mga resort owners na they have to police their own brands in the first place. But at the same time, ginatawagan ko ng police si Colonel Placido kag si Colonel Liada, kag-Sir Kachombong na intensify nila. Siguro, isa sila with your calling us attention to that. She said, ang weekend, guro, may special operation to situate. Kag especially so, natin ang nahambal sa aton with restrictions sa aton na status. We don't know diri sa aton sa Bacolod kung may mga kabalo ka dito sa Quezon City, Mayor, may duha ka dalagkong bars dito nga pinanglakan gid today. Diri sa aton sa Bacolod sa mga bars ta, Mayor, naga-operate na gid man or anong sistema? Well, supposedly wala itong mga bars pag GCQ ta palangadaan, no? And kaya hindi na ang pulis. Kaya ang katabo
once in a while, it's kind of reported man. So, pananglitan, may mga bars nga operate pa, pasensya ng anay, Yes. unta-tunta na siya. If the police is, on the ground, so, mabantayan na. Pero, as we say, COVID is everybody's business. Yes. So, ang pag-report sa pumuluyo, bisan i-text lang kami, dako man ang bagay kay kung yun as ways that reality. Nga kung kaisa, hindi man malabutan sa pulis, hindi man madiparahan. There is that supposed violation. Pero kung ma-report, chances are, makatuan din na kag masaway. Yes, oo. Mayor, aray may isa nakakatingala man ko sa regional kag national ITF kay like for today, ang aton nga active cases sa Bacolod 1,427 na lang, unlike sa nagligad mga simana to gahamboy kita 2,000. Do wala man to ya dahom-dahom ti subong gina. Amo ni kakatabo sa aton, Mayor. Anong ilang intel kumbaga man? Doon di ko ma-reconcile sa mind ko, ho. In fact, if I may share this with you, kahapon there was an emergency meeting sa regional IATF. Earlier, before I came into the picture, because I was also doing other things, although ang akon niya to nga pagsulod was to reiterate or make formal and official our appeal, our petition nga hindi kang kapagbutan sa MCQ, no? But I understand nagreklamo sa ila ang mga LCEs kung nga aging rekomendar kuno sang regional IATF amo to nga mga quarantine status. Kaya kundi, inandiparan mo daw pila na kabulan subong ang Western Visayas became a focus of attention. Yes, correct. So, kundi naglinupok ang Western Visayas na ang Iloilo sa province sa una. Kalayo na isang ilang cases against us. Daw tunga lang na, wala gani. No? Pero subong parehas ka kada mo. So, meaning, grabing surge nila. So, naghambal si Regional Director Joby Ingeniero kuno nga hindi to rekomendasyon sa regional. So, we can only surmise that means ang national IATF is also doing its own evaluation, and we suppose they have their own figures likewise. Nga di contextual, like parehas na ang report natin sa AOC, this is what we call real time. So, kung tanawin mo ang report ng AOC kag ang report ng bisan regional ng DOH, wala man na sang to eksakto. Because gahulat pa sila sang submission natin, submission sa ibang LGUs. So, that is the regional level. Maglapot pag na sa babaw. Kung pag na, may mga, along the way, guro may kinakapitan pa na, o may galagaw-lagaw pang mga data, kung ano, na sistema ito. Ang tupato sila, kasi guro hindi pa na accurate. So, like, as you pointed out, late. Nga kung tanong-tan, nag-improve na taganian, yet sa panulok na sa dito sa babo daw lain pagyapon. Another added interest here, nagambal sa amon si Secretary Dins and Yusek Dinsing. Kag napamati, kawag ka conference call kami ni City Administrator Ang, natunyala sa puno nga nagulwa to ang informasyon nga ma-execute sa. Siling ko siya, we were one of the last to know. Because naglinupok sa media, ang sa social media lapigit, nga ara ang news nga mano na. So, there was some point of conclusion, of confusion. No? Kay ang Sanggunian, to their credit, salamat kay Vice Mayor Elsie Pamilaran, kag of course, yung author ni Councilor Rene Novero, and unanimously, kanandi sila nagbuto nga mapilar. So give forward ni Councilor o ni City Administrator Ang sa kay Secretary Dinsing. Di nagambal man siya nga premature ni kaya wala pa magani. It's confusing bala ko. So galing kaya mo tong realidad kapon or even the night before na ginawa na nito. It
caused some alarm and anxiety sa aton tumuluyo. Yes, So correct. at least all is well that ends well. Pasubong we are GCQ, but may I remind everybody ang aton tumuluyo Aha. nga isa lang kasi semana na. Kaya wala ta kabalo ko na niya Anong after next? 1 week. Oh, So, correct. but if we can show, if our statistics will bear us out, nga there are signs of improvement, with more reason we can insist Aha. nga i-GCQ kita yapon. Yes. Of course, if it is the other way around, we might have some problems here. Aha. So balantayan ta niya sa sulod sang isa ka semana, Mayor, and hopefully mapadayon ning GCQ sa aton diri kag mag kuha na ning heightened restrictions nga ini kay daw kabudlay man ang iban kabalo ka kung gisa ini mga heightened restrictions kini mayara sang hindi dayon kahangop ano naman ni basi bugat naman ni pangabuhi ta muni muna, no? So kabay pa nga magpadayon ini, Mayor. Mayor, iriktahon ko na lang ini daw kamayo gid man sa aton vaccination program sa Bacolod so far. Kumusta, Mayor? Manog abot ng AstraZeneca nga ginbakal mismo sa Bacolod. Anong sitwasyon sa Mayor? There is a promise on their side nga in the first 2 months I think they're going to give us 50,000 minimum. Okay. Because ang problema nila is hindi nila makontrol ang manufacturing plant nga ginahalinan sini. Ang isa ka informasyon na sagap ko nga halin ini sa Thailand tag kuno according to our sources ang tag-iya sang manufacturing plant ang kingdom mismo sa Thailand. So if it is the royal kingdom, hindi mo na madali-dali. Yes, correct. Hindi ka plastar siya. Pero may official letter ko gani sa kay Secretary Galvez in behalf of all the cities. Okay, I wrote it as National President of the League of Cities of the Philippines. Nagapangayo kami nga ma-intervene ang gobyerno nasyonal para nga ma-prod pagid ang AstraZeneca nga padasig-dasigon pagiganit nila. Kaya it is not just Bacolod involved here, but 26 cities all in all. That includes Makati, Quezon City, Manila, mga dagko nga syudad. So we are all up in arms against this. So, but insofar as the vaccines are concerned, may allocation ng mga 700,000 kag may text sa akon si Secretary Galvez saying there was a meeting mga 2 weeks ago I exploded, nakibot sila ganyan nga ni Jerry Trinas siya first time ko nakita si Mayor Bing the Pangilit. Because that was the time that we got only 7,000 doses. So, nag-apologize mo ko na pagkatapos because I want that myself to an extent. I shouted at the top of my voice na amulang ni. Okay. So, nevertheless, gintawagan din ko ni Secretary Galvez na balaan niya incident niya to. Kag pakonsulohan niya ko nga dugag-dugag nga siya kuno kita. Kag nagpumisa pagin siya, ariging text sigid sa ako nga at agan dikit nila na alokasyon sang Moderna kag sang Pfizer. Pfizer. So, and may I say that for the record nga, we're ready for that. We're ready for that. So, we're just waiting for the arrival of these vaccines. Bagay sa Bacolod. Nakita nyo naman, Guru, Sir Brian, in terms of compliance or performance, hindi magiging muli ang Bacolod. Yes, the only problem here is the supply. Because as we reported sa mga IATF nga, kundi ang 2,000 daw ordinaryo na nakatama sa aton. There were times nga dilabutan sa 8,000 isa kadlaw. Kag kon ipitanay gid ang report sa akon sang nila ni City Administrator Emang considering we have 3 major malls, di ba? Sila na naman sa tanan ang SM, Ayala, kag ang Robinsons. Plus pagid 20 city ka barangay vaccination centers. Easily we can handle 10,000 a day kung maglapot na nga para ang in abundance ang aton nga vaccines. And in fairness to even the private schools, katulad sa Lasal, si Brother
Kenneth nag-offer ginasang ilang coliseum kaya ano pala ang facilities I see. kung kinalanon natin sa vaccination. Aha. So, it is really all about the supply of vaccines ang aton concern because we believe we have the manpower and the facilities to do much more if given that opportunity. There's possible gyud na mayor nga mag 10,000 a data sa palaboton kay sa kada program ko every night may nagapamangkot action Bray nakapalista na kami na linya pa kami isang ligad pa nga bulan way mangyapon ting simple nga sabat ko wala pa bakuna para sa inyo posible. Yeah. Pero mga muna pala action Brian may na kung mabuligan mo kami Yes, Mayor. you cannot discount the possibility nga may palyar man natin mga computers o ano pa da. Ihatag sa amon ang mga ngalan kay ginahatag na mo na individually man sa data committee kag ginapang tag-isa-isa mo na nila sa kutob sa malabutan kag iban sila gusto gid namon mabakunan as many as possible kag sino may ara pagani kay naglibot man ko sa mga barangay may ara pagapon iba niya hindi siya magpabakuna. Although nag-improve na pero daw hindi ko na pagambal sa bahay so sa Panago kay kasi nga mapating iban. Tanawan nila sa social media lain ami mayor mo. Ang advice ko din sa ila kung kay sali ko pwede ka mo nakapanawag sa EOC or sa barangay nga din ka mo reside kay kabalo nga kapitan nyo kung ano dapat himon. Mapabulik ka sa barangay kapitan kay kundi iban sila wala register online yakadto sila sa barangay kung kay sa in transit from the barangay to the EOC kasi sila may matabo man sa ilang application. Correct. So may I request sa tanan nga natungdan nga i-diretso lang complaint sa amon. Kung hindi nyo kami labot, ito ko kay Brian Morden. Pwede. Pwede mo lang tayo kami pamangkot kay Mayor. Mayor, lastly, may nagapapas di ang mga borders di sa GCQ, sining starting buwas, why man niya epekto, Mayor, na same man lang yan, sa mga borders ta. Yes, it should be, technically, therefore, GCQ ng province. Yes, correct. So, there is supposed to be no problem. I think some people realize niya, kung sinalian, mag-ECQ kita, may chain reaction. May problema. Okay, kung mag-kipot ang Bacolod, diregali ng dabo ng butang. Hasta ang pag-spread sa iban nga mga syudad kag munisipyo maapektuhan man directly or indirectly. Sige, personally kita nga nag-retain nato ng GCQ status. Yes. Kag of course we were prodded by the amon nga feedback nga gusto isang pumulo nga tani i-retain. So, libre na nga naging pamatian man kita. Sa aton nga pagtinguha nga tanan nga Santos kingkatuan ta. Ang imo mayor nga panugyan gintagangit at tsansa sa nga IETF region kag national so imo panugyan mayor sa Bacolod non or sa Negros-anon nga uyag magsulod diri sa Bacolod. Amo to nga paminsanan to na there must be a message here. May mensahe ini nga 1 week lang. Mga ganito nakibot ko kagina is discuss ko na sa kay Vice Mayor ko ano nga gad nga mo na 1 week what can you do in 1 week so ang amon conclusion nga duwa nga mo na siguro ginabutang kita kung baga daw under provisionary period that should remind us dapat pahanumdum na sa aton hindi na monitor kita nila tanaw nila nga katabo sa aton kag that is where probably after they would know what is happening in Bacolod they will make their conclusions. Yes,
Sige, hulat to namon boss ang EO mo pagin mayor para mas kompleto pagin Sige, ang yeah, we are just finalizing it because being research pa namon ano ni ang kaundan mo kay Yes. as we said, nagkakambyo-kambyo. Yes, correct. So kita ba ang basis kanina mo is primarily ang announcement ni Secretary Harry Roque. That is supposed to be the most updated. That is the presumption. Yes. Presumption na nga, no? But on the other hand, we have to have basis. Sama na. So very soon, it will be out. Yes. Mayor, salamat sa mga time. May gabi kag mabuhay ka, Mayor. God bless. Thank you, Mayor. Thank you, mabuhay ka. Mabuhay ang DYC. Kasadan nga palamati. Daladmin si Eleanor Fukuda sa Japan, pamati na sa Sinu. Thank you. Thank you, good Mayor. Salamat, good. Yes, Mayor. Thank you, good, sa tanan. Yes, Mayor. May gabi sa tanan. Thank you. Action Firing Line. Mayor Bing Liredia Makaksyon, there you have it. Sa aton sining pagpangalagad tonight. So, mismong alkalde na tingala, ano ning pito kadlaw man? Action Firing Line. Kasi giling batunon ta na lang ni, tumanon ta mga restrictions nga ipalabot sa aton sining ining status or classification nga ti heightened restriction ay patuman sa GCQ. Although mayara sang ginagmay nga mga pagbag-o, pero ang ayo sang alkalde sundon tagid ni una face mask, face shield, alcohol, distancing kag nagpasalamat man sa nga namunot ang mga beach resorts diri sa Negros Occidental, most likely sa Bacolod sining Sabado kag Domingo. Action Firing Line. Amo nang isa mga dapat tutukan kay duro gid ka pulo paligo diya sa amo nga mga lugar nga way naga-observe sang health protocol mga kakso. Action Firing Line. Duhat pasalamat kita sa alkalde sang syudad. Although sa iya sining despite sa iya sining masako nga oras sa tanan nga mga tiniyon pero gintagaan kita tsansa lapit man ni sa kauras nga istorya ta siya kag nabatian sang Bacolod non mga kaksyon. Action Brian Morden. Action Firing Line. Actually, basiway na off dang linya ta. Medyo gahagong siya gapon sa akon de. Naka ano na. Sige. Ini nga bahin sa aton nga pagpangalaga dulong sa ato. Ara dula siya. Dulong sa aton sang Zanton Plus. Fearless comments. Action Firing Line. Welcome to the May gabi Kersinia Halbuena. Abot ka na. Wala na buses. Ano to ko naman? Roberto Castro abot ay galulumpat. Balikan ko na karon. Alex Fuentes, good evening. Ana Sinoro Araman sa Talisay kay halikay Father Amber. Thank you, good. No? Rachel Grace Villas, mas mayo may FTF class, face-to-face class na. Mga bata, subong puro lang gid game sa CP. Correct na. Grabe to. Joby Monares, si Lodi Narciso, nag-monitor man. Action Brian, nahon pa nila ang bulsa nila. Arthur Jones Gomez, Action Brian, good evening. Dira si mo. Sunod kami diri si mo via FB sa Silay. Pa-shout out kay Maricor Sasil Kagunges family. Diri sa Silay, more power Action Brian. Thank you. Salamat man. Janet Flores, hello Action Brian. Good evening. Watch lang kami sa program mo. God bless you. Thank you. Jupring de la Cruz, Action Brian, watching lang ko diya sa balay. Upod sang gwapa kung asawa Dan na paniyapon barangay Talobangi Kabankalan. Baati medyo gaidag-idag na kay busog na no? Victor Tugap, salamat man na Action Brian kay wala man madayon. Correct na. Suzette Alunan,
Milvin Solidarios Abdo, gutom na Bacolod, wala na lugar, halong Bacolod, gutom na ang Bacolod noon. Si Araban si Guillermo Ricaforte sa Barangay Bata, George Snullard, evening Subray, Vicente Jr. Siscar, salamat Mayor Bing kay ginbalik kita sa GCQ. Boy Linggo Araman, nagamonitor pa, salamat kay Mayor Bing. Ivy Catalbas, sambal niya, good evening Sir Bry, good evening man kay Mayor Lenardia. Cory Vidaha, may gabi ay watching from Kuwait. Araman si Riza Biatingo Gonzales, Lani Pangaral Apolinario, naga-monitor madamo, nga salamat Mayor Bing, maayong gabi. Virgil Pindac Sombray, good evening, monitor kami diri gihapon upod mga anak ko diri sa Silin Homes, kag kay Edelberto Lirion, kag Mili Olia, pamati Isla Subong Action Braya. Stay safe ha, and God bless you always. Salamat. Juan Miguel Digumon, Tobray, may lang wala madayon kay kon mag MECQ, ang papa ko hindi naman kabaligya, wala kami bakal bugas, kag sudan kay galibod siya prutas. Ba, may lang gid. Helen Derla, Mayor, thank you gid sa pagkabalakam mo sa Bacolod, wala mo gid din pabayaan ang Bacolod. God bless Mayor Bing. JB Oliveros Latido, evening Sumbray, monitor lang kami ni Barangay Mailom, Bago City. Jose Juhan Gay Maniuzo, basta Bacolod noon may pag-inakop sa Bacolod. May pag-inakop sa Bacolod. Homa Luminara man, Amalia Alegonza, I'm watching. Juan Miguel, Abalya, okay gid si Mayor Bing, good evening lang sa iya. Dinding Alojamiento, good evening Sumbray. Monitor kami Barangay Antipolo, Pontevedra. Salamat, God bless us all. G. Maestela Sevilla Makilan, naga-monitor man. Ambal niya, God bless Mayor Bing. Amalia, good evening Mayor, good evening Action Bride. Edward Tahunes Araman, Teresa Soriaga Flores, God bless Bacolod. Marilo Kahilig Action Bride, monitor always from Barangay 1-A Manapla. Si Tom Maho, good evening Action Brian, watching live diri sa Agianay Resto sa Circumferential Road NGC. Thank you gidra sa inyo. Mary Grace Habasa, good evening, last April pa kami nag-register online, up to now wala pa kami matawgan kabay pa Mayor nga mabaksina na kami sa akon family. Nami kami nagakuha na gido, siga palamot na sa EOC. Romeo Diana, good evening Sumbray, tamyaw ko lang. Reynaldo kag Lucia Carbadilia, monitoring kami di Pahanukoy RC3. Action Bray, kung ma-MECQ sarado tanan o sirado, luwas lang sa essential. Oo, mag-MECQ, no movement ang mga salakyan, luwas sa essential gyapon na timot may itong ginhimo ni Mayor ka naghingagaw gid siya ka appeal, no? Lizelle Joy Subong, may changes sa curfew sked. Why? Lizelle Joy, please ask if may changes sa curfew sked. Thank you. Wala to ma'am, why? Ang ginliwat lang gid mga indoor nga mga restaurant, mga amo lang gina. Risa Biatingo Gonzales, Fukuda Eleanor. Oo. Sa Kwan, Japan. Ini salamat. Good evening. God bless Bacolod and Negros. Si Martin Aliling Araman. Riza Biatingo Gonzales. Robert, God bless Mayor Bing. Robert Castro, abot ka na. Ha. Ina. Ano ni bot sa lingon niya man? Abi specific. Nabigay parang balanta. Arsinia Halbuena, wala na buses. Si Tom Maho. Sumbray, tamyaw ko lang gali mga staff namon dia. Kanday Midel, usip unggoy gidya. Uno, Kureng, Dos Amo, Tambok. Pwerte man yung mga ngalan sa imo nga mga staff na ba? Unggoy, Uno, Kureng, Dos Amo. Pero mga kagwapa ni piling ko lang, no? Joe Abuana, good evening kay Nanay Lodi Abuana sa Barangay Sumag. Fred Tugap Jr. So, greet ko lang si Utol Victor Tugap. Happy 50th birthday. Golden Boy Fans Club sa imo. Thank you da. Happy birthday lang. Robert Castro, why na? Diin nagkadto, yor? May ginapangita sa kay Mayor. O di ko nagkadto. Aileen Rojo, good evening, Sumbray. Always gid kami ga-monitor sa Agisan. Tamiyaw ko family Rojo, salamat gid. Dads Aberia, good evening Sumbrayan. Okay na ang GCQ bisan may restriction. Watching kami Barangay Sumag. Salamat kay wala nag-brown out diri Sumong.
About 3 na kagabi ang ila brownout. Oh. Si Manong Radok kali sa may kwan sa USA naga-monitor subong. Thank you Ginong, halong da. John Mar Barbs, evening. Salamat Mayor, God bless. Si Beb Store si Dilias. Good evening Sobray, watching Ashinda Mars Transloading Maaw. Lilia or Laila Apas, hi sir. Mayong gabi ni temprano pa magronda ang mga pulis diri sa Barangay 35. Kay bisan gabi na madamo man gihapon mga teenager. Oo, nga mga teenager kuno nga nagalagaw. Kag pirmi sila nagaginual sa Barangay 35. Sige, imunot na karon. Erin Bailon, good evening Sombray, monitoring every day till night. Regards sa friends ko Halong and God bless. Thank you. L.A. Amante, so good PM, watching here Kuwait. Sige, ang iban, paano ko ni overview guru ay no? Be? Kitaan ang iban man? Hindi ko makitaan. Okay. Sige. Pasensya gid ang iban nga galadula no? Si Torres Alex, good evening Sombray, always kami ni Mrs. ga monitor sa programa sa Purok Laurel, Mansilingan. Kay kakalungaw si Mrs. ang imo, kakalingaw guro no? Kadlaw. Ano ang mga restriction tabuas man? Way pagid man to sir, way gid man sa magin bag-o. Sige, relax lang ko gamay, balik ko dugay. Last 8. Mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sansay anong ang kalintangan.
Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agapasumbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Radyo, kaupod si Aksyon Brian Morgan. Pabalik sa aton sa nga pagpangalaga Aksyon Radio Philippine Standard Time las 8:07 na. Aksyon Firing Line. Ginendorso naton sa inyo maka-aksyon ang Mighty Sia. Ante sa report ni Aksyon Marlon Hinabia maka-aksyon, mahinggab ilang kay Joel Aligato Jimenea. Good evening, Aksyon Bry. Ga-monitor lang kami di sa Cityville, Estefania. Ho. Keep safe and God bless. Sige. Si Ja Acohado Hiliang Garin, naga-monitor man. Good evening, Aksyon Bry. Naga-monitor kami diri sa Barangay Oringao. Tamyaw ko lang family Hiliang Garin kag family Buyayot sa Bugos nga Kabankalan. Salamat, gid, no? Si Lee Gay Villares Achivar. Good evening, Sobray. Live now from Talok Ramon and Lucy Achivar family. Thank you, Gid Sobray. Romy Agsam Araman, ano, naga-monitor. Si Pauline Marie. Good evening, Sobrian. Watching from Barangay Bata. Since ang GCQ status with heightened restriction until July 22 lang, how about until the end of the month? Is still the same community quarantine status diri sa Bacolod. Amo nga aton paabuton ma'am after 22 kung anong next sina, no? Kay mismo gani si Mayor Leonardia do nating alaman nga dapat tag 15 days na mo. Ti subong niya 7 days lang. Si Eileen Rojo Action Bry pag-grid Pancho Garde kag nato mabaling naga-monitor man, no? Siga, balikan kung iban karon this time we have Action Marlon Hinobia sa Arcelinia. Action hands, away pa. Sige, last 8:09 na. Action Firing Line. Maing gabi lang kay Talani, no? Nag-monitor, Sinima Tinion. Daligid lang, ano? Ari sa Piak Shop. Action Bry, Bliss Night, ga-monitor kami taga Purok, Banawi, Barangay Villamonte.
Thanks to Tita Lani niya sa Central Market. Oo. Magsulod ka daw sa Central Market si Talani na daang gataya ka nagkuha sang imo sining nga QR code. Ano? Action Firing Line. Sige, las 8:09 na. Capital Reports. Ang ini nga balita na Action Marlon, dulang sa aton sang D3 Bio, dugang nga protection. Sumraya mayong gabi, may bago na galing nga regional director ang Department of Health o na UH sa Western Visayas. Nabalaan ka rin kay kanto sa Esigina diri sa sunod sa pagtulod. Nag-istorya sa kay Governor Bong Lacson sa Governor's Office ng Inspection Labray. Hindi na to si kanto convocar lain naman Action Mar ile. Pagtubag ni sa Action Labray, way tagani mabalaan ni kon way sa nagkanto istorya personal sa kay Governor Bong Lacson si Dr. Adriano Subaan. Lalaki ano? Lalaki ni siya. Isa sang pinakatropiko naging abalante siyempre ang COVID-19 sa gihapon ng Subray. Yara siya sang gintarogyan nga tuman katalulukang doon. No, sa kay Governor Bong Lacson may kantanan sa saling ginatawag ba nga Delta variant. Action Mar? Action Lines, basi pwede makuan lang, malisaw gamay, gangurob gid ang unin. Okay, sige, go ahead Action Mar. Okay. So, ang variant at sumray sa COVID-19. Nagda-sentro doon sa ginatawag nga Delta variant. Sige na sila sumray nga nag-originate ini sa Pulson, India. Yes. May araman gani Alpha variant. May araman Beta variant. Damo na eh. May Gamma variant. May taga... May ara na? Saan Gamma na? Ang Alpha variant, yun na silang nag-originate sa UK, United Kingdom. Ang Beta variant naman, South Africa. Ang Gamma variant naman sa Brazil, silang nga nag-originate naman sa Pulson, Brazil. May ara sa Piroy. Ang sabda, ano tong bago lang halabda? Labda naman to sa Piro, Lambda o Alex Pero. Pero ang ginakabalakan ng Sumbraydria sa Pulson, Pilipinas, amo na yung data. Although nga ang Philippine Genome Center nagliga ng Sumbray nagsuling, nanayara sang na-detect na sila, di sila sa kaso. Sa variant. Dito sa Pilipinas, pero ang nagdala sa Sumbray mga returning overseas Filipinos. Okay. Pagkat noon, nakuha nila niya ang iring sa isang variant ng COVID-19, hindi sa Pilipinas. Hindi dito sa lugar ginhalina nila. Wala pa Sumbray sa na-detect na local case, abi. Oo. Nga, kay ang returning overseas Filipino sa Sumbray, wala Maria siling naka-close contact mo. Kay at abot din na ganit sulod sa Pilipinas, ginakuarantine nila sila ginagawa na Sumbray sang swab. Correct. So why sila close contact? So manang siling sang Hospital Center, wala pa sang local transmission sang ginatawag na Delta variant. Pero ang kanugyan ni Dr. Subaan kay Gov Lacson, yan dapat ang Negros Occidental ma-preparar sa siling Delta variant. Feeling din nga inevitable. Kumot sila yun, sa mga Tagalog pa hindi maiiwasan. Hindi mapunggan. Hindi mapunggan ang pagsunod tanang late din sa Pilipinas. Preparahan kay highly transmissible ini sa Sumbray. Kahit sang COVID-19 variant. Doka super spreader gali ini. Di man, grabe ang abilidad ng Sumbray kung paglaton-laton ang paghahambalan. Ito, nagsiling na ang statement ni Subaan, medyo magkatuga matang alarma sa kundi. Pero mayroon kita Sumbrayan nga plastado na kadaan kang hospital operation. Nagdadumdum ka to sa ginatawag nga one hospital system. Yes. Datig ang coordination sa tagsa, ang communication datig. Ang bahal ni Subaan kay Gov, basta coordinate lang permit sa Region 6 DOH kay handa man na Sumbraya nga magkabulig ang talatapan sang paikayong lawas sa Western Visayas. Action Mar, magkot lang ko bi. May ara ta di international flight subong sa Negros so far? Daw gin stop? International flight Action Bray
sa dabalaan ko, subray daw, ay mo. Aha. Ikit sa kananay, ikit sa kanana. Amo nang bintaha sa aton di mo kay waytaya direct flights to iban nga pungsod blati ko may ara man OFWs mahapit sila sa Cebu or Manila ginman. Yes. Aha. Subray mo damo sa mga nasyon, ng mga pungsod, gabay nga, ano pa subong, pa ang biyahe. Yes, Tapos yes. pa rin sa Pilipinas. Aha. Ari ang reaksyon ni Governor Molacson kag kung ano pa rin ibang serya mag-istoryahan nila ni Dr. Subaan. As far as we're concerned kasi, sige man yan po ng office. There's still government officers will not close down. We will continue to be working. We will continue with a 4-day per week and 1-day work from home. I don't want to preempt what the decision of opponent will be. Of course, we will just have to make adjustments. Okay. Okay, at kung nabray, so ang statement na nabatihan ni Hanis Abdob ko na sa Bacolod City na sa Galaxon Barangado. May sityo lang nga posible may sityo. Ito pa palitan ko lang. Sige, nakalitaan ko lang son Bray basta mo din. Ang ginambala pag dugang healthcare system sa probinsya. Importante nga ginpreparahan kag kabay kalaw ay manu nga ginapreparahan ginoong pangamuyo talangin nga waay na lang gidlak sumay no. Ganiban, yun nagbayaw na sobray si Subaan sa performance nga ginapakita sang Negros Occidental sa pagpapagaway sa COVID-19. Ang hospital, health facilities in Hambalang, Manila, ang health workforce, ang gina-implementar nga for the work week, ginamonuman. Wow. Okay daw kita lang na diguro ya sa Western Visayas nga may 4 ka adlaw nga duty ang kwan papitulyo. Apat lang kada nga duty, lubos sa Webes, duty sila sa ilang opisina. Biyernes, work from home. Pero may nagligtar ito ng ligad, dumdum ka to. Imbis mag-work from home sa Biyernes, naligo. Nag-Friday night fever. Ang to nagpositive, no? Positive. Dumdum ka to. Tunto, no? Iba nagsumbray, wain na, nagduwa-duhan na naman may wain na po si Governor Molacson. Wain na sumbray, ang aling problema lang, dahil may provincial capital, ang latest sa sumbray itong opisina nga in lockdown, tagod ang personal nila, nagpatikip sa COVID-19 na nukip. Mga libagid to, kapersonal sa nukip at sumbray. Magkadamo ba? Bao. So, way pa rin matapos sila sa nga isolation. Ito, kikan sa, by the way, ang AstraZeneca, gali at sumbray ko nagapot black kay na. Damo to? Damo to siya, hindi siya sumbray part ng Glen Purchase. Haling yapon to sa COVAX. Donation, yapon to, donation. Yes, donation yapon ng sumbray. Kaya yapamangkot ng kalabanan, sila yapa si Amon na ang ginpay ng ginala kwarta sa provincial government. Ang ila sa nga order, 100,000 doses. Hindi pa. No? Kaya ginistorya ko kaina si PIMT Commander Zipadjo Harcelian. Kanya hindi pa na aksumalon. Hanta na sa COVAX facility. Ang maabot niya, naging 4K per delivery. Naging 4K sa provincial government ng AstraZeneca. Was kaya saga. May maara naging mamabot buwas. July 16. Okay. Una siya sa Bacolod do. Kasi Bacolod do last week of July pa. Do mo tong dahom. Yes. First delivery sang din bakal ba nila? Bakal iniya. Yes, bakal. Saka may naging pormahan ng sobray ng agreement mo. Sadan, ang LTO, ang Gobyerno Nasional, ang DOH, at ang AstraZeneca Pharmaceutical Solution Incorporated. 3,500 lang galing maabot, boss. Okay naman na. Abat-abat lang. Sa 100,000. Basi isunod nga, second delivery, sinagsobre, basi kung madubli na lang. Kaya pagkikan sa Kapitolyo, probinsya lang ka-action, yung action na malon sa Rubaya. Una sa balita, una sa action, sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Ang report action Marilon ni Navia dulong sa aton sang D3 Bio dugang nga proteksyon. Ang Dolo Delta nga ini balantayan gid ini, no? Mayara sang way nagapati gid masyado sini pero way man ta perdihon kung magpati kag magpatigayon kita sa health protocol. Sulit naman lang ni aton di Buenas kita gani diri sa Negros kag Bacolod kaysa probinsya kita, no?
Ang mga OFWs, nga mo ni ang ginapatihan nga nagadala or ginatawag nga posible ara sa ila ining iban nga mga virus nga ini, tinaga-stay pa ni sila ya didto sa Metro Manila before magpuli sa mga kaprobinsyahanan. Amo nang bintaha diri sa aton. You know what? Kung ang Pilipinas, isa lang tawi kapulo o kung tatlo lang ta kapulo abi, pareho sa iban sa Middle East to nga ang mga probinsya to katabid-tabid lang. Sigurado inayawan kita kaaway sining COVID-19 nga ini. May lang kay pulo-pulo kita, damo kita nga probinsya, lapta-lapta, ti hindi basta-basta makatabok ang mga tao bangod sa mga restrictions. Kag ining dulo delta nga ini palayo lang, no? Hindi gunaton ginapangabay ini kag palayo gid lang. Once dumapo na diri sa aton, ayawan kita sagang sa Pilipinas mga kaksyon kayo. Ang iban nga pungsod sang ginigo sa delta moning India ni hol, ang taob lang hitsura nila to. Nagkalaungad-ungad to sila kita diri basi magkalawagak puroy kita ti. Bangod sa grabe kadasig nga panakod sining Delta variant makaksyon sang COVID-19. Kag mayo man nga ang Bacolod nag GCQ gyapon, no. Kay kung nag MCQ Bacolod, GCQ ang probinsya, ati maghambal kita MCQ ang isa lang ding aton nga patinan. Wala sang biyahe ang transportation within the city mga kaksyon. Wala movement ang mga tawo, hindi kagwa. Wala sang abri nga mga negosyo, magluwas lang sa mga essentials kung mag-MCQ kita, no? Tikon GCQ probinsya, kung may mga sulod di sa aton, hindi kanya pwede kasulod. Dira lang sila na tiyog-tiyog sa mga lugar nila. Sige, may man nga mga restrictions bulig-bulig na sa aton sa pagpakig-away naton sa COVID-19 kiti galagas man kita ihan nga madula ini si COVID-19. So let us follow lang sa mga guidelines, ma-obey lang kita sa mga kun anuman nga mga pagsulundan kay para gid sa aton ni tanan. Ang iningabayin sa aton nga pagpangalaga dulo check tang patrol sining encounter nga naglunta didto sa Escalante area, may isa patay, may duha nga naaresto. Ano klase encounter na kay daw sinakay sa motorsiklo ni mga kontra ni? Kag check ta maning notorious nga kawatan nga nasakuti man sang kapulisan isahon tani karon daratsada sa patrol pagbalik naton. Objective, balanced discussion, fearless comment. Merly Gonzaga, ma-spare lang kita sa ni Lord sa bag-o nga variant God for forgive ni Guro. Yes, amo na ginapangamuyo tagid Ma'am Merly, Ma'am. Richel Abiria, good evening, Exxon Brian. Monitor lang kami din sa barangay Zamora, Pontevedra. Ruel Almohin, ara naman, nag-invento naman sila. Kaluoy lang kami nga mga pigado wala unod ang kaldiro nga nagatuluhaw na ang mga alipuris ni sa taning. Kaalam gid sang mga doktor. Sa taning pag Ruel Almo, ay nabasa ko na, sorry. Idilaw sa monitor man upod kay Nanay Isabel, Rochelle Fulgencio Susana, may gabi Action Bray, monitor lang kami din sa Barangay Pandanon DSB. Okay. Nabasa ko na ni. Okay. Good evening, Action Bray, monitor kami sa imo, stay safe sa buong man sa imo family. Merly Gonzaga. Sige. Mario Garcia, good evening, Action Bray, Tamyaw la Pamilya Amit sa Barangay Igmayaan DSB. Kag sa amon amay nga si Bombay nga nagapamanday, salamat Action Bray. God bless. Gabi nagapamanday pa. Gabi nagapamanday pa. Sige, hingagawa para buwas lain naman nga obra, no? Si Heidi, good evening, Exxon Bray, watching here, Purok Activa, Mandalagan, God bless you always, and Halonggin. Salamat. Richard Espilita, good evening, Exxon Bray, watching live from East Homes, greet ko lang Papa Edwin Espilita. Sige, nabasa ko na sa piyak. Jane Bilyeza, nagamonitor man sa Kuwait Makaksyon, thank you, Gid. Pagbalik ta, ma-istorya ta tiniruhaya, no? Parti sa
inkwentro sang Philippine Army kag alleged nga NPA dito sa norte, no? Paki-share lang sa aton nga live 20 or alas 8:24. Pamatian namon ginasandigan Tingog sang probinsya Kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala Paglaom kag kasanat Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton Mga balita nga
sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sansay anong ang kalintangan. Responsable at ang balita, pagdayon na ipalang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalaman palanggan. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala
Action Radio, pakulo saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Kaupod si Aksyon Brian Morgan. Pabalik sa aton sa nga pagpangalaga ng Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 8:35. Ante sa aton sa nga patrol, ginendorso kangay sa mabutika sang George Jimmy Oliveros Latido, naga-monitor man sa Barangay Mailom. Salamat gid, no? Si Marieta Season sa Bago City na Pulis Barangay na Pulis. Salamat gid, no? Rolin Guarino Araman, Jane Belleza, nabasa ko na kay na sa Kuwait. Sige. Las 8:35 sa aton sa nga pagpangalagan. Action Firing Line. Check na itong patrol siri matiniyon mga kaksyon. Check na ito na ng encounter nga inimbisan na gamay lang, no? Dito sa Escalante, isa patay, duha ang naaristo diri. Ang mga naengkwentro sang Philippine Army, una nagasakay sa motorsiklo, ikaduha gasakay sa multicab. Action Firing Line. Oo, no? Check na ito bing patrol plus ang iban pa ginabalita karon action dyan na. So gabi dira sa patrol las 8:37 na. Action Brian Morgan. Action Firing Line. Patuloy kayong nakikinig sa Action Radio. Action Radio. Patrol may gabi. Mayang gabi, Action Bray. Mayang gabi sa tatanan ni mga ka-action. Exactly, may isa ka ginakabik abing madinalagon nga military operation nga ginpatigayon ang katako sang 79th Infantry Battalion sa idalom sang 303rd Infantry Brigade kag 3rd Infantry Division sang Philippine Army. Action Bray. Inaini, no, dito sa area mismo sang syudad sang Escalante. To be exact, sa bahin sang Barangay Malasibog, syudad sang Escalante. Action Bray. Actually, sunod rin kay 3rd Infantry Division spokesperson, Army Major Sinon Pancito III. Ining operation nagugat sa report nga may ara sang pila ka mga kalalakinan nga nagahimo sang mga malaing mga aktibidad sa lugar. May nagapangbantay, may nagapangayo action drive, may muabi ang pinaka-worst na sitwasyon, nagapangilkil sa pinaka mga residente sa lugar. Kag may mga sightings nga ilan na batong impormasyon nga nadarang presensya sa pila ka mga rebelde nga grupo. Ang sila ko di kay Pansito, yung paglaragway, ang area, hindi gid man ini bukid nga portion. Patag ini siya, pero amo ni siya ang alagyan nakadto sa mga kabukiran nga ginakabig nga amo ning lugar nga ginatiniran sa mga rebelde nga hubon. Pero inati yet to be confirmed sa atong mga kapulisan. Sunod kay Pansito, actually duha ka grupo ni sila sang 79 IB ang naga-standby kag nag-conduct sining military operation. Unang grupo nag-una na action Bray sa lugar. Sang padulo na sila tani sa ilang ginalauman diring area nga standby nila. Nasugata nila action Bray ang isa ka motorsiklo sakay ang duha ka mga persona, duha ka mga kalalakinan abi. Ang ila dring ginpayag nga ang plano nila is lockdown ang motor kay tikabahin la sang ilang dring standard operating procedure
O sino masugata nila, check nila kung nabase nila armado, kung ano nang ginapangita nila. O galing sa bylaw action Bray nga magpundo, nagpalagyo pagid, no? According sa ila, nagpalagyo pagid action Bray, ining mga sakay sa motorsiklo. Rason kung nga nagtawag sang assistance ang team leader mismo sa unang grupo sa ikaduha nga grupo sa 79 IB kag manduan nga daan nga flag down ang motorsiklo base man sa ila diri nga ginpalayag nga itsurabi o kung sa isang motor kag kung sinong sakay. TikTok sombra kag ako dito kay Pansito palapit na ang motor sa grupo naman sang mga militar. Gulpira ko na nagtalupok sa mga militar. Pinapilitan mo ko nung mga militar ka magbabalos man sa lutang. Resulta, isa daring patay. O galing, amuning patay ang kilala kay Wilson Yanog. Legal edad sa residente sa sitio Tribiangan, Barangay Mina Pasoka, sa Banuasang Calatrava. According kay Pansito, samtang naganilok panay, nakamanage pa yang makapalagyo ang upod sining ni Yanong action Bray. Why nila madakpan kay nagtinanago ko na panot no tungkol sa mga katubuhan malapit mismo sa lugar do nga sige man ilang hot pursuit operation. Actually dead on the spot ining si Yanog man-recover dito sa iyang kalibre 45 nga armas lutang mapilapag yung mga basiyos ng armas lutang o kung saan balas ang wala pa matulong nga armas lutang recover sa area sang giluntad action o nagluntad action Bray nga shoot out. Ang unang grupo nga nagkatuloy sa lugar nagsigi na sa reaction Bray ila operation. Sige taklad nila dito nga taklad kay ban gabantay man sa area na sugata naman nila ang isa ka multicab. Ang multicab ato dito pinaka-common nga pagkakilala naton ang kiri bla action Bray no. Ang kiri nga ini sa buli wala sa tabon. Open lang siya. Do dump truck na type. Oo, doon mo nag-open ang instruction Bray. Kung hindi ko magsala daw 2x2 nga ano rin siya, no? Nga multicab. Open ang kaha niya. Open ang kaha. May plate number LNF297 nagaduhag ini isang maroon. Kag meron nakabutang ang Mountain Rangers nga ngalan 4x4 ini sa gali, no? Diktok sa multicab ay duha man ka lalaki nga sakay. Ako di kay Pansito, ang duha ni ka mga lalaki nga sakay, gin-flag down Manila, the same ang Japon nga policy. Ginrekisa nila, nakuhaan ng isa diri ang sakay, ang pasero, alas may passenger side, armas lutang. Rason kung nag-desisyon ang army nga i-check ang ilang mga dala, tup-tup ako di sa iya, na-recover na ito nila ang pinakamapagkabutang, kangay isang duha ka caliber 40 pistol, 5 ka cellular phone, isa diri ka hard drive, may pinakamang subversive documents, may mga pagkaon, may nakita ko di ganito sa laladon ni Goroxon Bray. Nga mga pagkaon, may pang-gamit, pang-babahi, may mga panakton, no? May mga underwear, kag may mapagid, no? Sang rebuilding nga grupo, Action Bray. Ang identity rin nila, according kay Pansito, sila ni hindi lang ni supporters sang New People's Army, Central Negros Front, pero sila ya active member, gid. Fighter gid. Do fighter gid, pero kabahin hindi sila guro sa ilang operation yung may nagapanaog kung kaisa panilag tapos amo ni nagakuha sang supply nila para sa babaw action Bray. Okay. Kay amo ning ila mismo nga naka-encuentro kay nagilamang sang kagahon. Sa resulta isa patay, duha ang arestado, isa ang nakapalagyo. Pero according diri sa ila sa bahin sang mga militar wala naman diri sang nasamaran action Bray. Mga ano oras sinagsud dyan? Ako dito kay Basito, mga kagahon mga 2:30 nagsugod ang operation. Timag mo na oras ano ka usual ginman nga muna mga kabukiran may galinagaw pa iya. Yes, ang mga motorsiklo, ang kasanay. Mas ka pa naog kagahon abi, kamo man nagoro nila diri nga nakitaan, gin-lockdown ginila kay tinagapang lakaton so dapat operation ila action Bray, no? Susubong, ako dito kay Sir Pabalo naman ang pamilya, naka-coordinate kita kay Police Major Hildes Space ng Eastlantis City PNP, ako dito sila custody, ining duha ka mga nagkarelakpan, ang napatay, hikotar mo ito nila kaina, ang pagbabasa marabi, kag ang
kinto ng nanon nga impormasyon. Pero ginpabalo naman to nila ang pamilya mismo sa Calatrava. Pero hindi wala pa sila diri sang impormasyon kung bala nakuha na na-claim na ang bangkay sang napatay nga si Yanog Action Brian. So madumduman ko do mga 2 to 3 years man nga naka-enkwentruhan na liwat da sa mga lugar ba? Oo, kay 2019, gamo man naging inform ni Sir Francisco Saton, may isa man ka encounter dira sa, although mabukid-bukid naman nga portion sa lugar, no? Drang area. Hindi man aminado man sa Action Bray nga ang Central Negros Front 1 nga ini, ang ila diri nga analysis kag assessment do nadula na ni. No? Galing kay according sa iya, nag-amat-amat sila ang tanan nga mga nag-deform nga mga grupo sang NPA, amat-amat naman niliwat nga nag-tipo naman sang ila nga pwersa. Kabalo kay ning LCAC mga gin-mention ka action dyan, ang pinaka-focus before sang Philippine Army kag PNP dira sa norte na mo sa mga 2019. Tsakto na do 2019 na ginhimo dati subong pala naka-enkwentro liwat kundi ko magsalao. Gani, amo na ang bali Action Bray, sila subong ang Central Negros Front 1 nga ini, or CN1 yung panawag nila, amat-amat naman niya doon nag-forma, o dugro gagmay lang according sa iya, pero liwat naman sila nga nagatipon sa pwersa, balik Action Bray. Pero according to the ang Army, sige naman liwat naman subong, kaya may mga coordination man sa tagsi ng mga barangay, may nagabarabot na sa informasyon, kaya kunod na mga aktibidad sa mga rebelde nga ubon, kaya kunod na mahimo nilang obrahon. Pero kapatid, dili sila ang solusyon ma-obra, ma-implementar gid nila. Kaya nga lang, tao dili tugtog ng problema sa duta, dira sa norte nga bayan sa probinsya. May Action Bray nga sige, manadyak po ng iban, basid lang magsulod man sa hanay sang mga rebelde nga grupo. Sige. Thank you, Sir John. Pakarunanta lang siya dyan, Guro, ang tingog. Yes, Action Bray, no? Sige. Balik tagikan sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action Sandy. Action na sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Action Firing Line. Salamat, Patrol. Bantayan nyo karon balita pagod sa Patrol sining kawatan nga notorious nga nadakpan Action Firing Line. sa Action Night Patrol. Pero ginendorso to sa inyo ang Life Extension Vitamin D3 kag Life Extension Coffee Mix sa pinakaunang kape nga mayra sa vitamin D3 mga important ini nga produkto nga food supplement papabakod sang immune system mga kaaksyon. No? Sa Lunes na, July 19, 2021, mayara sa ika-6 anibersaryo ang Life Extension Bacolod. Sa diin mag-offer sila sang 10% nga discount sa tanan nga mga produkto nila. Kag kung makabakal ka sang 3,000 pesos, may paaman nga payong dira sa ila sining klinika sa GS Table Building, Lacson Street. Unang diri Burgos Lacson Streets, lapit gid lamang ini, no? Sa Burgos Lacson Streets mga kaaksyon. Action Firing Line. Las 8:47. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line.
sandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon yun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, nag-Voltaire handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sinsan ano nga kahintangan. Responsable at pagbalita, kadayon na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala at palangga. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsang ano nga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. As 8:59. This time check. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Kasadyagid congratulations sa taga Box Dira. No? Sabado bantayan ang Game 5 Action Firing Line.
Series subong 2-2 mga kaksyon ang score. May nakita oras sa aton nga pagpangalagad. Ini sa aksyon Brian Mordan. Nagapasalamat gid maghilibati kita buwas sa wang yapon nga istasyon kag oras. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Good night. God bless. Life Extension. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, Kabangkalan Yara Sakal, Cultural Building, Guangson Street, Barangay 2, magtawag sa 746-7011, Malakay, Final.